Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, the top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 ng aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may agabilog gabahin sa Western Visayas. Domingo na naman kita ng adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Upon sa inyo alagad, Aksyon Boy Duran. Kang aton sa nga pagpangalagad, ginadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kang sugar-free. Sugar-free, nagagamit sa natural sweetener ng stevia. Wala yan nagapasaka sa blood sugar. Amo nang abisan kung may diabetes ka pa, pwede ka. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, sa sugar-free nila nga variants. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, available ini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets. Pangitalang, Dr. Alfred's Green Coffee. Nagapanubo sang inyong bad cholesterol, nagatinlo sang colon kung tinail, likaw kita sa colon cancer. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya sa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Isa na naman kay Desyon sa Kapihan sa Aksyon natin gadulong sa inyo. Karon nga aga, aton karon nga Domingo, aton sa nga bisita, si Councilor June Gamboa. Hindi lang niya bilang konsihal, no? Kundi bilang isa man sa convenor sang Amlig Tubig. Ang aton nga tupiko gyapon nga pagistoryahan, ining angot sa kasugtanan, kasudlan sa Bacolod City Water District with Prime Water, no? Ining kasugtanan nga suno iya sa pagtan-aw sang Amlig Tubig, nagapakadto sa privatization sang aton sininga water firm diri sa siyudad sa Bacolod. Councilor, good morning and welcome once again diri sa Kapihan sa Aksyon. Mayong aga, Tito Boy, El Presidente, kag amo lang ni siling kong kapihan, wala ko may makita ng kape. Order ka na iya. Pero may tubig, may alcohol. Ma-order ka na iya kape, mas may kablang may kape da. Timplangan na na action even. Pero may makita ko ng alcohol. Kaya itimpla sa imo na, Dr. Alfred's Green Coffee na. Wow. Amo na sang itimpla. Order ka na iya. Kaya kuan man na nga timplahan ka, tapos hindi mo pag hindi ka naman mag-inom kape. Masaboroso ang manamik, kag sustansyado. Correct. Nga kape. Sige. So, nano na nga itong update sa Basiwa kay ang ligad, ang aton nga latest yang pinaka nabalaan naton is ang board of directors ng Basiwa are really bent on entering into this agreement with Prime Water. Kati kamo nagapamatok man kamo, in fact nagahimo ang Amlig Tubig sa pagpapirma, no? Para nga ipakita sa pumuluyo konsumidor abi sa Bacolod ang ila pagpamatok sa Prime Water. Pumirot na katipon kamo 15,000 ka pirma, nagdugang 20,000. 20,000. More than 20,000. Ang nagpirma nga way nagapabor sa sining joint venture agreement between Basiwa and Prime Water. Kumusta na ang update sini ka subong councilor? Well, notwithstanding the fact nga or despite nga may resolution na ang sangguniang panglungsod nga magpatawag gid urging Basiwa to conduct public consultations bag-ong maglagdag anay sang sininga kontrata. Notwithstanding the fact nga gin-urge na ang Basiwa nga tagaan na kita kopya ang sangguniang panglungsod sang kaungdan sang sining kontrata paagi sa paghatag sa amon sang isa ka official final terms of reference. Tagaan kita nila sang feasibility study nga sigon man sa ila nga isa kuno sini ka matulid malawig ekstensibo nga pagtuon sa sulod sa 3-5 ka tuig. So kung may ara silang pagtuon
ginpangabay namon ang basiwa nga matagaan man kami nila sang kopya sang feasibility study. Kag ikatatlo ang appraisal report sa aton nga basiwa sa bahin sang assets, properties nga may ara kita. Those sort of inventory. Yes. Wala labot kay tungod mapamatud-an naton kung ayhan matuod ba lang nga ang balor or ang assets sang basiwa is only 117 million o kung more than that. Now, notwithstanding the fact nga may sobra na 20 mil ka mga signatories, may mga sobra naman 15 ka mga barangays nga nagpirma nga nagapamalabag kag nagapamatok sa sining joint venture agreement. No? So tanan-tanan. So ining 20, let's say ining mga signature ni ang signature sa signature campaign ninyo, ining mga matipo ninyo, di nyo na ginadala, Councilor? Ginapadalaan namon ang board of directors ang kopya. Ginpadalaan namon ang opisina ni Congressman Greg Gasataya. Ginpadalaan namon kag ang opisina ni Mayor Bing Leonardia. Kag in fact sa sining gani nga buwas nga adlaw regular session namon may appearance ang Amlig Tubig kag padalaan man namon kag tagaan man namon kopya ang sangguniang panglungsod. So ini tanan-tanan banwagin tinguan ni naton para lang pabalo ng board of directors. And yet gin kuan nila after denials after denials no sang ginapangabay naton sa ila wala gid bala kita nila gintagaan sang kopya kag wala man kapatawag sang isa ka public consultation sa Bisan isa lang. kay nga hindi nila to ya makabig nga pagpanawagan namon ni Bishop Buson sa pagpanawagan namon nga maupod sila sa among nga public hearing dito sa sangguniang panglungsod, hindi ato ya public consultations. Bishop Buson? Buso ato bala nga ginhiwat nga dialogue consultations dito sa may San Sebastian Cathedral sa ibabaw. San Vinil Hall. Ti panawagan ato ya kag ginorganisar ato ya sang simbahan. Okay. Hindi ato ya tikang nga pagpaninguha abis ang basiwa. So isa gani nga pag-angkat kang pagpamangkot sila kumo representante kamo sang mga nakalain-lain nga mga sektor. Women's sector, business sector, academe, Correct. no, Kaya ang professional. atong nga mga board of directors representing as certain sectors. Yes. Let's say si board of director mo na di Hardin. Women. So ang pamangkot da ginkonsulta mo ang mga women. Oh, ginpatawag mo bala o kung nakapatipon ka bala, grupo sa mga kababayenhan. Wala. Ining sino pa nadang board of director da? No, Si Lorendo Dilag, Lorenzo Dilag. Academe. Education, Ti nakakonsulta ni sa mga profesor, mga dean sa mga nakalain. Mga estudyante. Estudyante. Oo. Yes. No? Amo nang tani dapat kung ikaw represent sa certain sector, whatever decision nga paghambala o anong mga bagay nga pahambalan dira, antes maghimo desisyon ikonsulta na sa sektor ngayon mo gina tiglawasan. Yes. Muna sa tani ang ideal. Yes. Kagamuna ya ang mandate ganyan nila. They were chosen or they were appointed in that position to represent the sector. Not in your personal capacity o kung basihan sa imong nga credential. No. Hindi No, biskan ni butang mo da si El Presidente Duran, pwede. For as long as you represent a sector. So, parile, ila na yang nga ginambal, nga kuno, sila lang kuno yang maalam. Sila lang kuno yang kabalo sang problema sang basiwa. Kag sila lang niya kuno may balatyagon para sa mga konsumidor, amo na kun nga sila lang niya ang makadesisyon. Okay. Amo nang hambal nila. Quote and unquote ha. Nga ginhambal nila during the time nga nagpatawag si Bishop Buson sang among dialogo sa ila. Okay. Sige. So, nano ng status subong sang ining joint venture agreement
Kaya ti daw pilarmahan lang na way pagid man mapirmahan sa mga board of directors ang ining agreement. Natagaan na nila sang notice of award. In other words, isa na lang gid ang winning private proponent, WPP. Wala na. Isa lang, ginhatag na gidla nila sa prime motor. Now, siling nila nga under Ang review. mga kwanto ang mga competitive challenge Wala to, na. why to? Disqualified na to. Disqualified. Disqualified. Sa una pa lang, disqualified na. Disqualified na yun. Oo. Even sa imo sa naligad nga hambal nimo nga pag open sang bid sang pag-submit sang mga requirements mag-submit to sang Manila Water, no? Yes. Nga suno sa imo check man tanan. Oo, kompleto. But gulpi lang disqualified. Ano to? Ang rason is Siling nila legal. Legal ang rason. Legal. Hindi technical. Hindi technical, Legal. kundi legal issue. So, Pero explain nila anong issue sa well, legal? sigon sa ilang nga kuno wala kuno naka hatag kay tungod nga may mga partners ang Manila Waters. Okay? May mga partners. In other words, nag-tie up sila. Sa Tubig Pilipinas nga maghahatag sa ila sa tubo. Kaya muna yang muna yang expertise ang Tubig Pilipinas. Sila ang naga-produce, sila ang naga-manufacture. Okay. Sa mga Gusto dalagkong na sa tubo. board director niya kamo yung Manila Water dapat kamo yung himo tubo. Hindi yung mga amo na. Nga way na kamo yung partner. So meaning to say if Manila Water was disqualified on legal sa legal basis sabi Papeles. sa papeles sabi ang prime water ya but silingon ng tagamo notice of award perfect perfect sila ya Hindi man gani kay nga hindi man kabalo ka Sir Boy gin-disqualify na gani nila sa tuanay pa lang at the outset kay tungod nga I don't know nga by its twist of event ginliwat ka ginsulit nila hindi man twist of fate no twist of event kaya ang twist of fate yati palaran ang isa palaran na iya mo may mo Wait, isa event kung sa kwan pa si Ilonggo papagbuot na iya mo Oh. ini ya ginhungod niya ginhungod correct oo. amo na ako nga just by a mere twist of event pitik sintas dula nila ginalify nila ang disqualification kag pitik sintas Ara naman. ginaprubahan na nila ang prime motor. Di ano nang status mong perma na kontrata? Yes. May statement sa naligad sa balita nga siling nimo ining kung magsulod na sa permahanay makapirmahanay na ang prime water kang Basiwa, this would result to cases sa ombudsman. Yes. Ano ang bot mo sinasilingan, Councilor? Well, balo ka banwa ang obligasyon lang ini nila sang aton nga board of directors sa prime motor pirmahin nila lang ang kontrata. Kami. And then the back ang is passed already to prime motors and they will handle everything. Pati na gani sila nato ng management, operations, supervision, collections, etc. Pati na ang atubang sa mga kaso nga iga-file kontra sa ila. Sa amo na definitely may mga kaso gini-file if ever magsulod na sila sa isa ka kasugdanan. We will do all the remedies available for as long it is within the bounds of law or legal. So kung kadakog ligwa sa nga pwede sila makasuhan ugali madugo ini Tito Boy. Magasto, madugo, malawig. No? Mag-aagi ni sa malawig na proseso. Budget sa amlig tubig, mo budget na amlig tubig. Ang amlig tubig manway is our membership amo ni mga konsumidor man mo. Mga cost-oriented groups. No, mga simbahan abi. But then again, ang problema sinidik, once gani nga ang galastuhon, wala ya problema ang prime motors kay pass on man lang na nila ya sa konsumidor. Klaro kayo mo sa kontrata. All charges, all expenses
incremental abi sa operation sang basiwa will be passed on to the consumers. Amo ni siling bala nila, Sir Boy, nga wala gidyaya bala siling ko uyang. Uyang. Kay nga unbundled, wala lusot. Kay ti amo ning siling nila, ara sa kontrata, unbundled billings. But silingon, ang tanan-tanan nga mga suloktonda, balayran, i-pass on nila sa konsumidor. Which would result Which would result to higher rates sang tubig. sa tubig. Klaro kayo na iabanwa. No? Anong mga unbundled, pati na gani siling ko ang commodity price index ang pagsaka sa mga balaklon. Tsaka na. Tagman, pass on nila. Foreign exchange rate, pass on nila. Fuel increase rate, i-pass on man nila. Interest, sang ilang nga mga utang. Ti mangutang mo, i-pass on man nila. Pero Councilor, if ever nga madayon ina, would they still be under sa supervision sa sang luwa? Hindi na. We will not expect so much from luwa. No, nga siling nila. Wala na supervision, kundi ang rates na lang. In other words, ang ginahambalanda nga kung magpasaka sila sang rates, no? Puti kay may schedule man. Nasa schedule. In other words, kung aprobahan na kaga tulukon na nila sa luwa, kag ginaprubahan ng kontrata, ara ang schedule nga pasakaan nila sa sulod sa 4 ka tuig, balo ka pila 62%. More than half. More than half dayon ang ipasakaan nila in that span of 4 years alone. So anyway, kung magpasaka ini sila sang rate nila, mag-aagi sa luwa, pero we will not expect so much from luwa. Kay sino bala boss sang luwa? Ate si Manny Villar, isang DPWH. Mark Villar. Mark Villar. So what do you expect? Kag kabaluman kita nga ang luwa, wala iya budget. They only live from from these water districts. So wala na sila ya siling ko budget, kundi pangabuhi na sila ya sa mga water districts man. And sino mahatag sa ila? Anyway, so kung magsiling ka nga mapasaka, ma-resulta ni sa pasaka isang kaso sa ombudsman, ano nga kaso ang posible ipasaka against Prime Water and Basiwa? First of all, sino subject sang kaso, Prime Water kag Basiwa? labi hindi, kiti administrative. Labay sa mga board of directors. Ngamalo ka ang currently now, ang Basiwa is a government-owned and controlled corporation. So in other words, pagkapaidalom na sila sa ombudsman, COA. Now, wala nila patuman nga kung sa diin requirement under the local government code. In fact, constitution gani na nga siling naton nga dapat mag-aagigid sa isa ka public consultation bago kita nga maglagda sa nga mga pagpagrimanay sang kontrata. Wala nila patuman. Okay. Etc. Kadamo lang. Pero isa na ka rason kung nga nagsinapol abi ang Amlig Tubig upod sang Integrated Bar of the Philippines. Sang nagligad lang ngay nadlaw kay tungod nga klaro kayo, Sir Boy, nga initanan-tanan magapadulong gid man sa kaso. Sa kasuhanay nga kung sa din ireklamo gid naton sa proper venue sa regular courts kag sa ombudsman. Okay. So mo na ini ang kwan subong ara na by batikan naton nga by March pirmahan na nila ang ini nga kontrata. Ay gali ining March na. Ini na nga Marso. So ano na ang ining pagpamatok, ining mga are you resigned to the fact na madayon na gid lang niya? Oh yes, from the very start. Balo ka banwa the mere fact nga hindi sila open and transparent from the very start ha. Katublang nga ginatagaan kita nila kung masami run around nga sila nila confidential. Ina-alone is already para sa aton is already affirmation nga human na. Kundi formalidad na lang ang ginaulat, kontrata na lang ang ginaulat. Okay. Because that is how the Prime Water operates. In fact, ang Cadiz gani, nakuha yan nila in 2 weeks' time. Ang Cadiz yan, ana? Wala ya tanan-tanan ganito, but they were able to get it in 2 years' time. In other words, clandestine ang operation. Kabalo makita how this family operates. Kwarta, influensya, gahom, because they are the people in power.
No, kag kwan pa ganina nila no, ginanegosyar pa ganina nila siguro ang ilang mga posisyon in government. No, sa mga local government units. No, noti balo ka ano ka bala kung DPWH secretary ka. Ikaw ya ang may gahom kapag panagtag sa mga programa o proyekto sa mga LGUs. Sa nobla nga ang mama mo, senadora, kagang nagapungko, chairman on the Committee on Agriculture, Committee on Natural Resources, Committee on Agrarian Reform. So, etc. Katamo sa mga kaglapit sa presidente. Who is Manny Villar. Ang muna sibong nga ginakabig nga gusto pa nga ginatudlo ni presidente nga mabulo siya nga as president. So in other words, all the factors Speaking given us Councilor of Kwan, speaking sa ining pagsaka sa water rate, may nabasahan ko bala nga Kwan, may nabasahan akong article nga dito kuno sa San Pablo. San Pablo, I think Laguna. Ang presidente dito sa Employees Association, Water District Employees Association, nag-report nga halin sa 400 nga ginabayad sa mga consumers kada bulan sa ilang bill sa tubig, pagsulod sang prime water nga ang ilang panawagin gani pag-privatize sang water district sa San Pablo, pagsunod sa prime water, halin sa 400 kada bulan, ang inabayaran sa mga consumers, 1,200 na kada bulan. yes. Up by 200%. 4, 8, 12, 300%. Tiyan na, ang sakay at 200% eh. Oh. 200%. That is correct. Di ba lang? In Metro Manila, basta kanisudlan na banwa sang isa ka pribado nga kumpanya, inaya given ina kay because negosyo gani. Once gani nga you invite a private company to run, to operate a certain government-owned controlled corporations or pribado nga kumpanya, public gali institutions, inaya rest assured nga magasaka ang rate. And Metro Manila alone, since the time nga gin-take over sang ini nga mga pribado nga mga kumpanya, they have already increased the rates to more than 1,000%. Amo na kay tingod negosyo. So in other words, given ina siya. No? Nang nga 400 na guriya, kuha na mo ng minimum. Minimum na Minimum kati na. bago pa wala na nila ginkuha kay because ang Prime Water started this business only 4 years ago. Pero what I mean is, ang 400 nga ginabutang natin diri as ginasite nato sa example, minimum na nga balayran kiti butang tabi nagabayad kada tag 800 ang bulan, may muna sa 2004 ang bulan, no? Correct. Di ba? Times 200% mo gid. Oo. Kuha mo? Oo. Ang current bill mo subong, you have to times it 200% times 200%. Oo. That is correct. Oo. Automatic na yan. So the only thing certain here, kung magsulod kita sa pribado nga kumpanya, magasaka gid sigurado 100% ang imo nga balayran. Pero wala ka siguraduhan Nga dalas na. nga wala ka sigurahan nga kayuhon nila kag maga-improve, magaayo ang serbisyo. Actually, ang ilan nga selling point is para mas mayo ang serbisyo, di Oh, ba? pero wala na yan sigurado. Kay kung ikaw ang konsumidor, subong sinikay ti, way pa man mabatyagan ang saka ay abe, subong nga tungod sa problema sa basiwa, nga ambot nga do ka kuan na lang na yan, do ka ordinaryo na mga siling ka basiwa, ang problema is ang serbisyo. Nga may ara nga wala tubig, may ara nga kung may tubig man itom, di ba la? O may ara nga sa isa ka adlaw pila lang ka oras ang gatubod ang tubig. Kung nagatubod man tinulo-tulo. So, ang serbisyo hindi kinmayo. Tagaan-ta kasi na nga premise. Wala mayo nga serbisyo. Tulo-tulo. Hindi matagaan ang iban naton nga mga lugar sang tubig. Wala pa nila nalambot, etc. Pero ang basiwa, financially, ang standing, technically and financially, ang standing sang basiwa ay liquid. In other words, nag-income niya ang basiwa. Considered as Class A. No? Botsulingon, pinaka-the best nga water utility. Bisan ang tubig mo, tsokolate ang kolor, Yes. ton kagyapon. Yes. So, anong botsulingon sina Tito Boy? Maayo, ang negosyo, wala iya pagperde. Kag Class A pa gani. Ang aton classifications. Financially,
income. And yet, despite that, we are equipped with good, reliable, kag efficient engineers, no? In terms of expertise, in terms of knowledge, etc. Kompleto dada ang aton nga mga engineers. And yet, nga amo ining serbisyo nga ginatag nila sa aton. Why is that? Anong premise mo? What will be your conclusion? Nga muna, ang ako lang, huwag nyo ginobra-obra nyo lang. Na mismanaged. Oo, huwag nyo So kung ginobra. mismanage gani ang nagapungko da nga nagahatag direktiba o kung direksyon or polisiya sa sini nga mga downline managers. Kaya, Ano ang dapat himuon ta? What will we do? Kung na? Pang-Islam to. Correct. Correct. Ano gid ang diferensya nga ang ini nga mga prime motors, say for example, ano gid ang may ara sila nga wala na subong sa basiwa? No? Etc. So in other words, the only thing para sa aton lacking there nga ang ina nga water utility is mismanaged. Amo na siling Manila gani sa aton nga pati na atong pag-utang nila sang 537 million loan. Admittedly ginhambal ng board of directors, ang current board of directors now nga there were management lapses. So that is why ginapa-explain ni naton sila kung di naton nagadto ang 537 million nga kwarta nga ginhatag sa ila. Para nga inugpakayo tani nila, para nga itong tani pagyan nila, lambuton nila ang mga barangay nga wala pa nila nalambot, di na to nagadto. So in other words, but no less than the board of directors themselves, ang nagsiling nga there were management lapses committed by this board of directors. That's why ginapa-explain naton sila. So ano gid yung diferensya kung kita ang magpadalagan da? Kaya nga aton nga ginambal sa ila nga isa ka sufficiente, hindi lang mandate naton sa ila. Kita ang nag-create na sila, Tito Boy mo. Gaan kita nila sang epesyente, tinlo, limpyo, sufficiente. Kag mainom nga tubig. Yes, tinlo, potable water, kag barato. Amo nang mandate nila sa aton. That is why correct. Kung public sa gihapon, barato. Prote ang pribado, ano ya? Okay, tagaan kita nila sang sufficiente, limpyo, tinlo, pero ayhan barato? Ate, Hindi na ya barato. Amo na ganing na ano ko nga ang selling point nila actually sang board into sa entering into this kind of agreement is para nga mas makahatag sang mas epesyente nga serbisyo. Amo na ang selling point Yes. nila. Di ba? Yes. Inablang inablang kung ikaw ya konsumidor nga nag-antos ka na tinuig na nga nasa tubig sa serbisyo sa tubig, ang imo kung gisa nga kuha na lang yan, ang imo na ginambal yan bisan mahal basta mayo lang. No. Arya, kung ikaw magpadalagan ka sa isa ka negosyo, kumpanya, okay? Ano nga mga tatlo ka mga departamento nga may ara ikaw? Una best, may management. Sila ang naga-decision making, sila ang naga-sets and directions, sila ang naga-plano, etc. That's why we have department managers, no? Sa isa ka kumpanya. Ikadua, financial. Kay tungod nga kung every time nga magpadalagan ka negosyo, may kwarta nga kinahanglan to expand, to improve, to venture into new projects, say for example. So may ara ka financial. Dapat technical ang tawo mo. Mga effective nga kag mga efficient nga mga tawo. To kilanlan mo, you need hirings. Kay sila na yang magakapyot sa mga day-to-day operations sa idalom. So tatlo man lang ka departamento sinada ang most likely nga kilanlan sa isa ka kumpanya, either public or private. So kung diri kita sa Basiwa, may technical kita. May technical, may management, kag financial. May technical, may management, may financial kita. Ang technical to, okay. Okay. Ito mga tao daw. Yes, they are certified engineers. Oo. Kag sung sa experience lang, they have been in the business for the last 30 years, 40 years. Kag kung financial ang bala na to, na said, liquid ang Basiwa. Liquid, wala ikatilaw arrears. Diri ta problema sa management. Man, so what do you do? Nga ihatag mo ang tanan-tanan, nga ibaligya mo ang tanan-tanan, nga ang kakulang mo ari lang di. Sa 5 lang ka mga tao. Sa 5 lang ka tao. Because ang ini mga managers, they will just simply follow orders. Kung whatever directions or policies nga may ara, ang 5 ka mga ara sa babaw. Amo malan ang kulanti nga ay baligya mo gidya pati ang propiedad. Pati nga isang la mo kagihatag mo yan sa tang tanan-tanan nang ang kakulang mo ari lang di sa isa ka faktor. Financially we have an income of last year
net income of 90 million pesos. 90 million pesos banwa. Pero mapasudlong kita nila sa kontrata nga batonon naton sa sulod sa 5 ka tuig anay 35 million lang. Kuha mo, I cannot, hindi ko makita ang logic. Banwa, hindi ko makita ang logic. Nakita ka na 90 milyones. 90 million ang income mo sa yearly income mo, iyat mabaton ikaw, kag magsulod ikaw sa kontrata, nga ang batonon mo, 35 million na lang. Nga ang masulod ikaw sa kontrata, nga nagasiling kita mga basiwa, gasiling, no less than the board itself, gasiling ang requirement is more or less like 2 billion pesos. Duwa lang kuno ka bilyon ang kinahanglan sang basiwa para lang mapatuman nila ang improvements. Ang malambot nila ang mga mapatinlo nila, etc. Pero nga masulod kita sa isa ka kontrata nga 6 billion worth of contract. May lalagson pa kita nga 4 ka bilyon. Amo na blang hindi ko, I don't see the logic kung nga ang masulod kita sa siningang kontrata nga tuman kadihado kayo kagihatag pa nila kagitugan pa nila ang tanan-tanan nga facilities. Isang basiwa pausaron nila ya sa pribado nga kumpanya ang tanan-tanan nga mga facilities kag diri man na sila makuha sa ini nga mga fasilidad sang tubig. They will draw from the very sources nga ginakuan man sang basiwa. Diri man na sila makuha, way man na sila kuan nga ihatag sa aton nga tubig. Wala man niya sila bulk water nga kuan eh. Wala, none. They will simply use the same sources of water nga may ara na nga daan ng basiwa. Tinga ay amo na yang hindi may ara gani kuno nga kundi sudlod man lang bago. Kag ang iniguro mga ang bago na lang ang balanta kundi sudlo man lang bago may ara ka mga analysis nga sudlo nilang bago para masulod lang bago dito sila makuha tubig. Kasi kung hindi pa sila kakuha sa bago pero kung masulod sa prime water with the prime water running the water district of Bago and Bacolod City Water District di pwede nila makuha ng bago tubig. But that remains to be seen kay ara sa kontrata sa terms of reference nga in the first 5 years wala labot nga gamiton nila ang fasilidad kay tugan mo ng tanan mo sa sini nga joint venture agreement ang tanan nga mga facilities, equipments, machineries ang basiwa ihatag mo na sila mo. Sila na ma-manage, sila na tanan mapadalagan, etc. But within the first 5 years, wala labot nga magasalig ni sila sa tanan nga mga existing daan source of water. Kundi kut bagid sila 8 ka dipwel dugang. Wala pa na yan basi ang bago ya ginakuan pa na nila ginaturusip pa na nila subong kay sungod nga may mga ibang nga mga board of directors yan nga nagapamalabag. Ang Talisay ginaturusip pa na nila subong ang Morosya ginaturusip pa na nila subong pero sa subong pa lang ya masulod kita sa kontrata nga wala sila ya sources of water other than deep wells. Which is not advisable. Hindi advisable, kag hindi viable. Hindi viable. Makutkot kag masuyop ka, 8 gid banwa ka mga bubon ang ikutkot nila ara sa ilang nga kontrata. So masulod kita sa kontrata nga wala pa ganito yan naton makita ang mga spring water nila or mga surface water nila nga kuan kundi ara iya sa kontrata nga within the next 5 years makutkot sila ya dugang 8 pagid ka mga deep wells. Kag halitan pagidyan nila ang syudad sa Bacolod. Kag kabalo man kita banwa kag Sirboy kung ano nga halit. Kung magsagay kita ka pangutkot, pati nasubong ang dito kami kahapon nagpamulong-pulong kami sa barangay 16. Dira nga area, squatter area na. Ang ginasaligan gali na nilada nga tubig, 99% of that wala na daya kunoya basiwa. Kundi dipwel. Bomba, may magdagamansid-mansid na sila tumbo, makutkot kag Barangay 16? Barangay 16. Wala lambot sa basiwa? Wala na lambot sa basiwa. Kaya ingod na nila kung sa kwan. Amo gani. Nabor na nila. Tibalo ka banwa, amo ning subo kayo. Ang sa expansion program nila, ang ilaya nga ginatumod, nga ginatanaw, ining mga dalalagko nga mga malls, dalalagko nga mga subdivisions. Ano mo man na mga squatter, kaya hindi man na kabayad, maugtas ka lang na. Ay na? Yes. Okay. Kuha mo, sir boy,
In other words, Sabi mo may survey gani bala. in other words, ang ilaya nga ginatumod, hindi yung mga pobre nga mga konsumidor. Yung mga kuan niya. Dapat serbisyo mo. Di ba? Dapat lang buton mo sa barato. Mahatag kabalo kita nga masaka ang presyo sa tubig. Sino makasarang sa inang mga balayran? Kundi ang mga dalagko lang nga istar sa mga So, kondominium. dito lang sila katakod linya. Dito sila yan, nagplastar sa ila nga proposal nga may mga projects kuno, like Rockwell, etc. Camellia, may mga subdivisions. In other words, amo na ya ang ginatumod nila nga ang tan nila nga ang kalabanan gani sini nga mga subdivision ginapanagihan sang bilyar. Kuha mo, Sir Boy, wala na yalipod-lipod. Nasubuan ako sa ila kay tungod nga nans gani nga skut-kutan pagid na nila wala ka nagid sa may makuha nga piska nga tubig sa dalom tinao na naigko na kayo. Amo nang subo kayo ang kutob lang nga makasarang amo lang yung tagaan nila. Ang hindi kasarang wala tubig. Bumba ka mo da. Bumba ka mo daya. Pero kating bumba suyupan man nila. Amo na ang masubo bala. May survey ko na nga nakita nga ang mga pigado kuno nga tawo ang masa, mas dako ang inagasto sa tubig ikumpara sa mga may taas sweldo nga mga tao, mga Correct kay nga bakal sila gali ang mineral water. Oo, mas dako gasto nila sang sa mga ning mga mga higher income bala nga level nga mga tao. Yes. Oo, mas dako gasto sa tubig mas dako gasto sa mga pigado. Because nga tulong wala Wala sila access sa tubig mo. wala sila access ng tubig. Kag wala labot, of course, salig sila kay nga ang promisa kag ang mando sa mga water utilities potable mo. Sa ulihing manginan na ninaton kay tungod nga di dapat potable mo, drinkable bala. Pero kay kung mga wala kaya sa access ang basiwa, wala kaya access ang ininga nga tubig halin sa basiwa. In other words, bumba ka, tinaon higko. Pero kung mabakal ka gidya sang imo nga tubig ilimnan. So mas dako pa matuod gid ang ginagasto nila kumpara sa sini nga mga middle class, higher class nga mga pamilya. Okay. Asa na siling ko na kay na ang ining board of directors ng Basiwa, ang ilang na picture out nila sa konsumidor nga nablanta pareho at the end of the tunnel do may kasanag na makita kung magsunod kita sa joint venture agreement. May kasanag na gani sa pa lang. Ara- May nakita na gani sila Bulawan. Ang ina picture lang niya at the end of the tunnel may sanag galing ko takbalo basibla kon suga to sang train. Oh, yes. Wala garanti. Basi suga sang train to wala ka sana kita tabla nga kung sugata mo mungguan niya ka? Yes. Ha? Klaro man kayo, there are more than 15 water utilities nga ginkuha na sang prime waters nga ginareklamo subong sa serbisyo. I don't know if you have come-across ang isa ka, hindi ko makita mo, no? May nabasahan ko sina, isa ka banwa, somewhere sa Luzon, nga tungod ang mga tao dito nagpariser gid nga hindi sila pabor sa nag-operate na ha. Oo. Hindi sila pabor. Ginpasaran resolution sang kwan. Sang gunian, sang council. Correct. Oo. Yes. No? Abi wa come-across Din kakita banwa nga ini gani nakita naton kag kaklaro kayo more than 15 na ni sila kabilog ha. Oo. Nga ginpasar na submit na nila ang ilang reklamo sa opisina ni Senator Dick Gordon. Kay tungod nga ginapaimbestigar na subong. There are more than 70 now water utilities nga gina-take over na sang prime waters, and out of the 70 may mga more than 15 na ka mga water utilities ang nagareklamo sa serbisyo. No nga hindi ning kalidad nga ginapangayo namo kag amo ning kalidad nga wala namo nya kasugtanan, may the words violations kag there are more than 40 na ka mga COA reports. Sobra na 40 ka mga COA reports nga siliging nga may mga violations. And yet kita do sa maano nga magsulod. Wait, ito yung dalawa na bisang board director niya kay damo ko reklamo na ako. Correct. Oh? Yes. Yan kay damo ko reklamo sa promoter. Kag ginapaimbestigaran subong sa Senado, kag ginapaimbestigaran man subong sa Kongreso, nga adaw maano gidya ang ining 5 ka mga board of directors naton. Ang nami sila Na konselor. magsulod na. Ang nami sila tanay konselor. Kung ako abi board of director, Oh. member, ang balong ko mga upod ko na nga dali ang blaw laton tang resulta to anay sa Correct. investigation. Because to na. Kay tungod nga kita ginbutang kita as ano gani kung magsiling kita appointed ka, in other words kuan ka inang Ano ka? hindi kuan You ka serve at the kuan? hindi
kuan ka, in other words, caretaker ka. Caretaker ka. Kay kuan ka lang da, ng... Temporaryo ka Ano lang ganyan tawag na, kung karnero, bing, manong karnero ka, anong ginambals na? Daw, kuhan ka ng shepherd, ano? Oh, caretaker ka. Ah. So in other words, kung caretaker ka, dapat maging prudent ka. Take care mo. Maging may nalungon You ka. take care of Nan. Kung Hindi ba? caretaker ka, you take care of the... Yes. Kay gindaho, gindaho lang inasti mo para bantayan mo kag kayon mo pagpadalagan. So dapat maging may nalungon ka. You have to be, ano na silin nila, nga you have to be prudent, wise in the discharge sang imo nga obligasyon. Kay tungod hindi na imo. Ginpabantayan ka lang namon para lang Tod mo, balik kita bala, Councilor, sa ining investigation being conducted by the Senate and the Congress. Ang pinaka-prudent kita ni, kag pinaka-wise nga tika imuon mo di as board of director, masiling ka dyan ka, hindi mo ni magpilit si mo yung prime motor na permahin nyo na. Mas dahil ka lahat ng tanong resulta sa investigation to, ibasi ta ang aton nga desisyon sa kung ano ang magwa dito sa investigation. kag tanawon ta to abi mga reklamo Oo, sang nagtaon iban. to, Kag tanawon ta abi ang TOA report. Oo, mo tanong, TOA no? report na gid yan nagambal. Tinga ado no? sa maano sila ya. Ang batiko to na ganito sa Manila eh. Galing kaya gila, karo yan niya, nga gawon tani antes mo sugod ang investigation. Okay, you see? Ne? You see? Di bali suli yan, no? Yes. Suli yung laga pag... Yes, kag amo gid man ang ilang nga obligasyon sa prime motor, sign the contract as soon as possible. Sige lang. Anyway, dali lang Councilor, kuha gali belated birthday greetings kay Danny Murillo, sang La Carlota from Marga, no? Kaya good morning, Attorney Cesar Biloria, niya Bacolod, non sila we stand against the treachery. Panawag agad dyan, treachery. Yes, isa ini paglimbong, Paglimbong. into sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Dakto na attorney, I agree. Good morning man kay Jabril Sibalyo sa kay papa niya kuno dira sa Purok Island, Barangay 4 kay sa pamilya Tinggal dira sa Marapara Barangay Bata, no? From Beboy and Nene from the Kingdom of Saudi Arabia. Ba dumduman yang ano. Anyway, good morning Reggie Solivio kag hindi ko kita Rowin Kanya, good morning man, no? Anyway, balikan ko lang si Councilor kay dali na lang aton ng oras, Councilor. I think siguro ang aton nga mga pumuluyo sa nasiling na ever since panawagan tani si pamuluyo tayo, no? Let's try to participate. Ang aton diri siguro sa sining joint venture agreement sang Basiwa kag sang Prime Water, hindi lang kita mag-tanaw lang maani kay para magmayong serbisyo. Kung silingon, ang iniya kontrata nga sudlan naton, idiro naton ano ang mga efektos ni ano ang kaundan ano Estilo ini banwa sang board of directors from the very start. Nga create sila bala sang sa ka senaryo. Nga wala-wala na gid ang Basiwa. Patay na andun duman mo to sang una nga mga tinaga nga ang Basiwa is dead. It is it's not even in ICU kundi patay na gid ya. No? In other words, ga-create sila sang isa ka doomsday scenario. Na ginapaintindi nila sa tawo nga wala na kita hope. Ang makasalbar na lang gid sa aton isa ka private partnership. Nan. So amo na gina-downplay nila adin ka nakita amo na ko nga agin pangayuan ni namon sila sang appraisal report. Din ka kita banwa nga ang property nga gin-appraise nila sa aton propiedad sa Basiwa is 117 million pesos lang. Nga ang COA report nagasiling nga ang Basiwa is worth more than 1.3 billion pesos, more than. Nga butang mo lang niya sa imo yang box nga 117 million lang. Gina-downplay nila ang performance kag ang kuan sang Basiwa. Ang actual net worth sang Basiwa, and yet gina-upgrade nila ang Prime Water. Ako nga may duda ko nga hindi mga serbisyo to ginahungod na lang. Ginahungod na lang, correct? Ikaw na. Yes. Ako na ko lang ni. No. That is precisely nga ang ginaobra nila. Banwa pamate. Totoo na. Gina-downplay nila kag ginasabotahin nila ang Basiwa to make it appear nga kita wala-wala na gid, patay na ta. Hindi na ta kasarang, kinahanglan na naton magsulod sa isa ka private partnership. That is correct. That is an assessment that is 100% correct. Kag ginapabayaan na bala nila, why na gani sila yalabot atong bulk water sila nila nga dapat
they have to intercede. Kaya muna siling ko nga mga kapamiyan-piyan man, dugang sang tupig, diri sa syudad. But they're not doing anything. Why man nila ginatinguan nga mabuligan ang ining nga grupo? Now, amo man nga pag pawala na lang ang ginaingagaw yan nila, ang patay nila ya kalupad pakare, palupad pakare, ang kontrata Nga mapirmahan. nga mapirmahan. Amo na ari sa subong ho. Right at this very instance ato nang to sa subong sa Manila. Ang board of directors. Board of Directors. Really? I don't know for what reason, but every time nga they have such meeting, in fact, every time nga ari na Muluwisya lang to sila, ya? ati, amo gani na silong ko. Kung magmuloy siya, all the more reasons why you're supposed to be nga, rin na di sila yan nagabantay kag nagabulig. Precisely. Amo na yat banwa ang ginatupag nila, subong nga daw sa maano sila, nga mahuman kag matapos ang ini nga kontrata, kaya nga, hindi sitting pretty sila, monitoring na lang ta. Badayon ng sweldo, patayon ng perks. Anong i-monitor nila? Ang sweldo nila eh. Mabalik Ang ito. sweldo nila sa prime, kasi no, matag sila sa ilang sweldo, prime motor. In the first place. So, mas monitor nun lang, ilang sweldo nga on time. Huwag ka kahuli. Kag wala iban. Kabuyong. Hindi matuod din ba? Nga, huwag ka monitor kung yung sweldo mo, huwag ka monitor, nga rana. Magkikabot mo lang yung suldo mo niya. Tiga, butuod ko kung isa kong kadalig eh. May isa kasi man, kadalig, maano ka na eh. Away na din, delete sa amon niya. Timayo ka pa. Undadat kami na diya, advance mo gani. Advance pa. Oh, mayo. Amo na nga, kami kinanglan mag-monitor. So that is very unfortunate, Banwa, because nga siling naton gani nga why na gani kita siling naton nga ginagisa kita sa kaugalingon naton nga mantika kundi ining lima ka board of directors so hindi pagid kontento si karan kapag nila bula pagwa sa kalayo amo ining ginobra sa mga board of directors ta subong. Sige. Dali lang, mabalik kita mga action sa ating pagpalagat kay na po mataga na isang obligasyon ko diyo. Mabalik kita pagkatapos lamang sa importante naton nga mga pahibalo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkulunod kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa
Isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. 59, ato sining pagpakalagan nyo sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, makabulig ini sa aton colon o kung tinae, likaw kita sa colon cancer, nag-boost sa aton nga memory. No? Available in sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kag iban pa. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee kasi Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Balikan natin diri si Councilor June Gamboa. Basiwa, guro, kung na ito, kinabatian man kita ba, kung na ito, guro, basiwa, puson na ito, ano yung basiwa? Dari kita na isa Sineco kuno may bati-bati man ko nga daw may mga tikang man ginahimo nga mag-privatize man. Yes, balantayan ni naton banwa ang Sineco because may House bill na subong nga ginduso. Nga House bill no nga pirmado sa aton nga mga congressman. Nga pati na ang Sineco kag ang aton nga mga kalakip nga mga power utilities magapaidalom na lang sa isa ka kumpanya. No? So, amo man yung balantayan naton. Balo ka banwa, this is not something this is not something new. No? Hindi niya bago because recently gani siling naton nga may ginpasar nga resolusyon ang Kongreso nga ang aton nga power, communication, transportation banwa. Pwede na makapanagiya ang mga estranghero, foreigner, 100%. 100%. So, pati na banwa ang mga, ini nga mga public utilities, nga kuntani para sa aton, ha? Para sa aton, under the Constitution. Constitutional ini yung banwa ang ginapamangkot din mo. It has to be 100% gani ang ini mga kwan, ining media. They have to be 100% owned Filipino. Kag ang mga public utilities dapat 60-40 na. Proyek may ara na subong resolusyon nga ginpasar dito sa Kongreso nga pwede na makapanagiya ang mga foreigner 100% sa sining ang mga negosyo. So ang mabalantayan ta subong kay tungod amoy na ini ang kadua ining Sineco. Amo na kun nga mo gin-implement na nila ang one bill policy. Sa nagligad, nagkandak kita sang isa ka public hearing opo sa kay Councilor Baribar. Kag ano ining ginapangayuan naton subong sa ila. Mangayuan naton sila kay ti kuan kita, nagasiling kita nga may overcontracting. Ining aton nga makita naton sa aton billing inibla ang ERC case, overcontracting ina banwa kag kulang pa na may isa pagid kakaso nga ginapaabot kita, another case of overcontracting. Anong botsingon sang overcontracting, Sir Boy? Ang kuryente nga wala naton na konsumo, wala man naton nagamit, pero ginasukot ini nila sa aton. Kaya nabaligya man nila hindi magamit. Amo na nang negosyo nila, ginansya nila. Ay na? Amo na ang ginansya. Sukto nila sa aton. Nag-produce sila, ginkontrata nila. Okay? Now, Sobra. wala nato na konsumo, sobra mo, why nato na konsumo, why man nato na usar,
Sukton kita nila matamat. 252 million na subong worth. In the span of 5 years, sukton kita na nila, konsumidor ang mabayad sina. Pero atong gin-produce na nila nga wala nato nagamit, ginbaligya naman na nila sa biyak. Amo na ginansya nila. Kuha mo ang ang racket. Ay, ambot lang daw, mamuyayaw ka daw. Ay, kuha mo ambot ko silingon, Sir Boy. May ganansya, mangling ma-privatize. At tungkol sa hindi pagin mabusgan mo. Why ka busgan ang tao? Sa sini nga mga sayang nga mga tao, wala ni sila kabusgan. Tapos iwaman nga ganansya, pero i-privatize. In other words, banwa, amo nang subuan tabla. Kaya ang mga aton subong nga mga kuntani, bilang magabantay, kag magatipig sa aton, magaupod sa pumuluyo, abi. Nagakuan na lang, nagahimulos na lang bala. Ang kuanan, each on his own na. Kung samtang ara kita datubtob, sige hanta, kay tiway man di sa aton seguridad. Wither lang yan kung sira pa. Oo, may ara gya sige pa. I salute those people nga ara sa gihapon niya nga nagatanaw. Away gyapon. Oo, ara gyapon. May ara pa, there is still some. Anyway, Councilor, daw alang kita sa aton oras. Sobra na kita sa aton oras. Salamat gid sa imo liwat nga time nga anytime bala nga ma-imbitar ka ara ka lang nga balaya. Yes sir, salamat gid Sir Boy ha kag banwa ini hindi ini siling naton nabi nga si Konsyal Gamboa lang ang magpahayag sang iyang panindugan parte sa sini nga isyu. Dapat gani angkat ko ini sa akon nga mga kaupdanan konsyal, sa aton nga vice mayor, sa aton nga congressman, sa aton nga mayor. Nga pabalo ka mo. Are you for or against this contract? This joint venture agreement? Before you Klarohon tabla, hindi kita pwede nga manago. We have kay people's issue ini kay kung magsiling kita gani Sir Boy nga tubig hindi bala human rights at diretso sang diretso taga wala labot water is life gani. Water is life. Now hindi kita pwede nga mangayo kag magpabilin lang nga daw wala kita labot tindog. Why? Because this is a very hard course to traverse mo. Budlay na din ka nakita ang kontra mo poderoso pinakamanggaranon kag ara sa posisyon. Di kay may mga may mga konsesyon man siya ginatawag naton sa mga LGUs. Yeah, I know. In terms of projects, yes, because DPWH ang nagapungko secretary na subong. But then again, ang ginatindugan naton subong, hindi man kami magsiling abe nga sala ka. But gusto namon mabatian kung diin bala kita nga mga opisyales, kita bala upod sa sini nga joint venture agreement o kung hindi, amo man lang nang ginapamangkot. Amo na kung nga aga pangayo kami dialogo, aga pangayo kami appearance sa sanggon nga panglungsod kag sa aton nga mayor, sa aton nga congressman para mahibalaan naton kung ano gid bala ang ilang nga tindog sa sini nga isyu. People's issue ini, Sir Boy. Sige. So with that, Councilor, salamat liwat kag happy birthday gali karon gigadlaw no. Kay Mark Luis Bandoquillo no ang nagasaulo siya kadlawan karon adlaw alin sa iyas ning utod kay Mary Grace Bandoquillo of course no. So alang lagi kita Councilor sa aton nga time. Thank you again for salamat your time. Salamat. Kita kita sa masunod na naman tanawon tanin na nung mga developments ini sang kuno sang kasi siling nimo daw Marso daw pirmahan ng tanawon pa naton kun anong matabo daw mapirmahan na sila kontrata daw suno sa imo daw ginadali ang question nga aga dali ginadali gid ya ang question nga aga ni ginadali kag ano ang ginadali ang kalawabe ang balanse siguro ang balanse sa ano may bala okay pa mo kontrata. Sige. Magkakaksyon kita na kita sa masunod nga Domingo diri gyapon sa kapihan sa aksyon pud sa inyo lagad aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,